Nagkahilig sa pag-record sang video sa lamharon nga edad, nadala hasta sa pagdako tubtub nga nangin isa ka YouTuber. Ini ang istorya ni Ernest Ian Jagorin, kilala sa social media vlogging bilang Ilonggo Dad, isa sa mga popular nga vlogger sa Western Visayas. Obligasyon sa pamilya kag sa trabaho. Kamusta bala? Hey, what's up YouTube? Welcome to my channel. Mga kapuso, makaupod naton subong nga aga ang Ilonggo vlogger nga kilala bilang Ilonggo Dad, Sir Ernest Ian Jagorin. Sir Ernest, good morning sa imo. Ngayong aga sa imo, Sed Free, kag sa mga tumulanaw sa GMA Early Edition. Sir Ernest, kamusta ikaw? Kamusta ang bilog nga pamilya? Ilabi na sa tunga sining pandemya. Okay man, kaluyan, mayo man despite the pandemic, surviving. That's good to hear, no? Ining imo nga vlog, no? Of course, you're known as the Ilonggo Dad, no? Saan nag-umpisa ining vlogging mo? Did you begin immediately as a Ilonggo Dad or may previous ka pa nga platforms that you were using prior to that? Ever since bisan sang bata pa ko, interesado nagiman ako sa filmmaking. Do mo na nga ako happy, no? Do mahilig ako hampang sa camera. Video making has always been my favorite creative outlet. Alin pa sa una. So nag-ubran ako, naging content manager ako sa mga kinte ko, usually mga Americans bla. So nag-manage ako sa digital content nila, sa ila business. Nakita og nga dako ang impact or influence ang pag-post sa mga videos online. So naisip ko nga i-try ko man ni someday kasi eventually may mahimo man ako bala nga do parehos sina. Of course, it's your profession, ang bamo it's a hobby, but did you have formal training in eskwelahan mo gid balay ni or self-trained ka lang sa amo nga mga bagay? Purely out of fun lang gid, no? Kag may passion to create videos. Sir Ernest, ang imo YouTube channel, ang imo dang media handle, yung pangalan nga Ilonggo Dad, no? Taga diin, asan Ilonggo din, taga diin kagid din ang imo roots diri sa aton. At haro gid ako ya. Taga haro ang family sang tatay ko, ang nanay ko taga Haniway. So taga diri kagid and nga sa tanan nga media handle, Ilonggo Dad man ang ginpili mo. It's quite simple pero very catchy sa mga tao. Nga mo man ang ginpili mo? Well, there are only two things, na I'm very proud of and passionate gid. So, and that is being an Ilonggo. Kaga ikaduwa, I'm a very proud dad of two daughters. Kina-chronicle ko na lang ang pagiging parent ko as an Ilonggo parent, kung anong kakatabo di. Sometimes I show what is Iloilo, anong kakatabo di, anong kultura sang Ilonggo. Amo na sa mga viewers ko, basically it's just giving a slice of my life as an Ilonggo and as a parent. Pero as a ako brama ko sa mga infotainment videos, no? Who helps with your content and with your editing, no? Script writing, ini bala personal mo ginobra, mo ginabulig-buligan ka Manila. Gabulig, definitely. Ang pamilya ko gabulig na sa akon, ang sawa ko gabulig sa camera work, suggest man sa mga maayong topics. Pero usually ang akon channel is a one-man show most of the time. Kay amo ginahilig ko man. Tapos if I want very quality work no, may mga amigo man ko kabulig sa akon. Shout out kay Eric kay Brian no, sila nang kabulig sa akon when it comes to editing kag sa camera work dukod sila sa akon. Negative comments kay masami damo, may mga basher, no, may mga critic, no. How do you handle that? Anong imo ya approach when it comes to critics ang imo mga content? Hindi ka magpapikto. If you like what you're doing, sige lang. Total nga tao may makomento may makomment gina sila. So may ginapasulod lang sa isip ko, what they think about me is none of my business, no. Ila na lang na bahala na da. What is important para sa akon makatag ako sang mayong information ka good vibes sa mga tumulanaw ko. I'm sure damo da gusto man indulge, no, mag-try sining vlogging or iban umpisa pa lang pero they can seem to take off, no, nga gusto nila. Anong mga advice mo sila? Importante gid siguro is to love what you do, no. Importante gid nga passionate ka sa obra mo nga ini kay sooner or later maabot kina sa tsimpo nga do kakapoy man madulaan ka blagana. So if you don't have that passion,
wala, mauntat ka. But if you have the passion, kag enjoy mo obra mo, may extra energy kag to go beyond sang kakapoy nga na. Kung nahuya ka bla, kay amo kina usually ang roadblock, no? Sang mga gusto magsugod vlogging, kung nahuya ka, wala naman gid ko sang iban pang mahambal kundi just do it, no? Learn as you go along. Kung nagay-naisip mo nga hindi nga kulang ka pa sa skills and knowledge, just do it. Kay matunaan mo lang na samtang nag-obra ka sa mga videos. We should be passionate in the things we do. Kaya mo ning mangin yabi, no? Sa aton nga mangin successful kita. Look at him, is a professional, pero ara gyapon na nga hobby kag hilig nga padayon niya nga ginaobra. Kag importante man ang suporta sang iya pamilya. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.